isa ka kaladlawan nga butang para kay Iloilo 1st District Representative Janet Garin ang akusasyon sa mga ex-Marines nga naglakip sa iya sa mga kongresista nga ginatudlo ng kabaton sang maleta nga puno sang kwarta bilang kickbacks. Base sa affidavit halin sa ex-Marines nga ginpresentar sang abogadong si Levi Baligod, ginpangalanan sa Day Garin, Uswag Ilonggo Party List Representative James Joang, Iloilo City Representative Julian Jamjam Baronda, kag former Kabataan Party List Representative Raul Manuel sa mga politiko nga ginaligar nagbaton sa kickbacks nga nagalabot sa 805 billion pesos nga gin-deliver sa mga ex-Marines. Base sa ginpagwa nga dokumento, gindulungan si Garin sa maleta sa iyang townhouse kag sa mismo House of Representatives. Sa interview sang Bombo Radio kay Dr. Janet Garin, iya ginpahayag nga imposible ang nasambit nga akusasyon bangod wala sa nagatiner kag wala man siya sang ginapanag-iyahan nga townhouse. Madamo man sa iya ang mga CCTV sa bilog nga establishmento sang kamera, rason nga imposible man nga hindi madakpan ng mga kongresista kung matuod man nga nakakuha ang mga ini sang minaleta nga kwarta. Dugang paniya kung matuod nga nakabaton sa hindi na sa magbaka-baka sa iya trabaho. Nagpangabay man ini sa publiko, ilabi na sa media nga hindi na paglaptahon ang iyagin pahayag sala nga impormasyon. Dr. Adlawan gid katama, no? It's entirely false, fake news na. Ang natingalahan ko lang, tamaan ka imposible, no? Nga ma-deliver, ma-deliver ka sa House of Representatives, nga duro-duro, CCTV, kang minalet nga kwarta. No, ikarawa, wala ako ya townhouse, no? Kay sa Manila, nagatinir ako sa isa ka condominium. Amo ni nga daw karadlawan siya, pero amo na gani, una nga pamangkot, tino, diin, kagkasano. Eh kung may gin-deliver, gigman nga mga mali-malit nga kwarta daw, hindi ron ko mag-ubra.